Kag sa Good Vibes, chemical engineering graduate nga wala makamarcha sa graduation ceremony nangin kabahin sa top 10 sa 2024 Chemical Engineering Licensure Examination. Nakakuha sa 88.40% rating ang 23 anyos nga si Bobby Maravilla Jr. Resulta nga nangin kabahin siya sang top 10 sa ginpatigayan nga November 2024 Chemical Engineering Licensure Examinations. Si Maravilla nga taga Baguio City ang nag-graduate sa University of St. La Salle, Bacolod. Pero sa ginpost nga istorya sa City Bridge, Bago, wala maka-marcha si Maravilla sa graduation ceremony sa Mayo bangod sang kapaslawan niya nga makapasar sa last assessment para sa graduation. Pero sa piyak sa natabo, naninguha siya sa board exams hasta nga liwat nga nakabangon. Tuyo pa kuntani ni Maravilla nga mangin isa man kasiman pero wala man siya nakapasar sa medical examinations. Gani sa bulig sa iya pamilya kag mga abyan ginkuha niya ang kurso nga chemical engineering. Para kay Maravilla, hindi pa ulihi ang maeksperiensyahan ang graduation march. Gani sa May 2025, nagalawom siya nga makaupod sa pagmarcha matapos man ang nalabot nga kadalagan.